pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Huwebes, Marso 4, 2021. Ikaduha ang semana sang Kwaresma. Ang pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Ang Ginoo nagasiling, silutan ko ang tao nga nagabiya sa akon, kag nagabutang sang iya pagsalig sa mga tao, sa kusog sa mga tao nga mamalatyon. Kaangay siya sang kahoy-kahoy sa desyerto, nga nagatubo sa kigas nga duta, sa masin nga duta nga wala ginsing may nagatubo, wala ginsing buta nga maayo nga nagakahanabo sa iya. Pero bindisyonan ko ang tao nga nagasalig sa akon, ang tao nga may pagtuo sa akon. Kaangay siya sa isa kakahoy nga nagatubo, malapit sa tubig. Nagapangalapkap ang iya gamot sa sapa, wala ini mahadlok kung mag-abot ang tingadlaw. Kay ang iya mga dahon wala nagakalaya, wala ini nagapalibog bisan hindi mag-ulan. Nagapadayo ini sa pagpamunga. Sino bala ang makahangop sa tagipusoon sang tao? Wala sing makalabaw sa iya pagkamalimbungon. Hindi nagid ini mag-ayo, kay tama agid ang iya pagkalaot. Ako ang Ginoo nagausisa sa mga hunauna, kag nagatidlaw sa mga tagipusoon sang tao. Ginabalusan ko ang tag sa katao suno sa iya paginawi, kag suno sa iya ginahimo. Salmo sa pagsabat. Bulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tao nga nagasikway sang laygay sang mga malaot, nga wala nagasunod sa ginahimo sang mga makasasala, nga wala nagabuylog sa mga nagayugota sa Dios. Sa baylo, naluyag siya magbasa sang kasuguan sang Ginoo, kag nagatuon sini sa adlaw kagabi. Bulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo. Kaangay siya sang kahoy nga nagatubo sa igas sang sapa. Nagapamunga ini sa nagakaigo nga panahon, kag ang iya mga dawon wala nagakalaya. Matigayon niya ang tanan nga iya ginahimo. Bulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo. Pero hindi kaangay sini ang mga malaot. Kaangay sila sang labhang nga ginapalit sang hangin. Ang Ginoo nagatoy-toy kag nagaapin sa matarong nga mga tao, pero ang malaot nagapadulong sa ila kalaglagan. Bulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo. Sa wala pa ang Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Bulahan niya itong nagatipig sang pulong San Diyos sa maayo kag mahinatagon nga tagipusoon kay magapamunga sila sa nagakaigo nga panahon. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Si Jesus nagsiling sa mga Fariseo. May isa anay kamanggaranon nga tao nga nagabayo sing malahalon kag nagapatuyang sa iya pagkaon adlaw-adlaw. May isa man kay imol nga tao nga giningalanan kay Lazaro nga puno sang katol. Ini siya permi lang ginadala sa pertahan sang balay sa tong manggaranon nga tao, kag nagahandom siya nga makakaon sang nagakatagdag nga mga pagkaon gikan sa lamesa sang manggaranon. Isan pa ang mga ido nagapalapit kag nagadilap sang iya katol. Ang imol nga tao na patay kag indala sang mga anghel sa luyugid ni Abraham. Ang manggaranon nga tao na patay man kag ginlubong. Nag-anto siya dito sa Hades, agsang pagtangla niya nakita niya sa malayo si Abraham, ag si Lazaro sa iya gilayo. Gani nagpanawag siya, Amay nga Abraham, kaluuyi ako kag ipadala si Lazaro sa pagtumoy sang iya tudlo sa tubig, kag pabugnawan ang akon dila, kay tama ang akon pag-anto sa sininga kalayo. Pero si Abraham nagsabat, Dumduma anak ko, nasang nagakabuhi pa ikaw, imo ang tanan nga maayo nga mga butang, samtang ang kay Lazaro iya ang malain nga mga butang. Pero karon nagakalipay siya diri, samtang ikaw imo nagakasakit. Wala labot sina sa ginuutla naton may dako nga kadadalman, gani ang luyag magkatuho dira halin diri, hindi makatabok. Kag wala man sing may makatabok halin dira,
pakalaridere ang manggaranon nga tao nagsiling Amay, kung amo ina, nagapakiloy ako sa imong ipadala mo si Lazaro sa balay sang akon Amay, sa diin may lima pa ako ka mga utod nga lalaki, pakatuas siya dito sa pagpaandam sa ila agod nga sila hindi man magkato sa sinindoog sang pagantos. Si Abraham nagsabat dito man si Moises kag ang mga propeta sa pagpaandam sa imo mga utod nga lalaki. Pamatia ang imo mga utod sa ginhambal nila ang magaranon nga tao nagsabat Amay nga Abraham kulang pa ina kun may isa nga mabanhaw kag magkadto sa ila ti magabiya sila sa ila mga sala. Pero si Abraham nagsiling kun hindi sila magpamati kay Moises kag sa mga propeta hindi man ina sila magpamati bisan pa may isa nga mabanhaw. Ang pulong Sanchez.